si Propeta Jeremias kaginsundan ni Apostle Paul nga nagsiling, mabot ang panahon nga akon isulat ang akon mga kasuguan sa tapi-tapi sang inyong mga tagipuson. Kagisulat ko ang akon mga prinsipyo, ang akon mga palatukuran sa inyong mga pangununa. Kagini mga kauturan nagabot na sa aton nga kapanahonan, gani aton ini panghimuslan para sa aton kaluwasan, kag kaluwasan sang aton mga pinalangga. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika, kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masunson nga host sa sining aton programa, ang Pagtuon Subong. Sa sining ation, ari ang duwa nakon ka mga abyan, duwa nakon naton ka mga professors diri sa Central Philippine Adventist College. Ang akon una pakilala sa inyo, una pagini, first time pagini siya, nga naka-guest, na-imbitar diri sa aton nga programa ang Pagtuon Subong. Wala sang iban si Sir Napoleon Oberio, originally from President Ruas North Cotabato. Apang ari na siya diri nakapangasawa, diri na siya nagapuyo, kay diri na siya nagatrabaho sa CPAC. Siya ang aton dormitory din sa boys dorm or men's dorm diri sa CPAC. Sir Nap, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man o mayong hapon sa arita karon sa pagtuon sa atong leksyon sa lesson 8. Yes, that's correct, Sir Nap. Lesson 8. Mga kauturan, daw nagaukon-ukon pa si Sir Nap, pero dugay daw diesel ni siya mga kauturan. Ngayon din na natin maponggan. Ang ikadwa nga akong pakilala sa inyo, permin ninyo makita. Originally from Batanaclan, apang diri na siya nagpuyo upod sa iyang pamilya, mga kauturan. Siya, isa sang aton nga mga sinaligan diri sa CPAC labinagid sa aton nga modern technology. Siya ang in charge sang aton nga mga computers kag mga internet, mga kauturan diri sa CPAC. Wala sang iban si Sir Ellis Gold Sunico. Sir, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlawan, Pastor, kag mayong adlaw sa aton nga mga kauturan nga nagasubaybay kag nagabantay sa sining aton nga programa. Yari naman ang kahiginan niya din kita maka saysay kag magatuon sang leksyon naton sa subong nga semana. Kabayan Dios magpakamaay sa aton. Yes, sir. Thank you. Siya gali ang aton development system development sang aton nga mga modern nga mga pamaagi sa internet, mga kauturan kag sa iban pa nga mga aspects sina nga linya sang buluhaton diri sa CPAC. Sir Nap kag Sir Ilis, ari na kita sa lesson 8 para sa February 12 hasta February 19. Ang title, Jesus, the Mediator of the New Covenant. Sa hindi pa na ko na pangabayon si Sir Ilis pagbasa sa aton sadsaran nga teksto sa inilonggo mga kauturan. Ako na pasalamatan ang aton mga sponsors, padayon naton sila nga mentionar, apang sa sunod naman nga higayon nga akon sila tag-isa-isahon kapag pasalamat mga kauturan. Salamat man sa Radyo Bandera, ara kita, alas 9, alas 8
imedya kada Biyernes tubtob alas 9:10. Mabatian kita hindi lamang diri sa Negros Occidental, mabatian kita makotoran sa bilog nga isla sa Panay. Labi na gid sa Antique, sa Aklan, sa Capiz, kag sa Iloilo, kag sa Guimaras. Kabay pa kamo dira nga mga kauturan magapadayon sa pagpamati kag pangalipay sining aton programa. Mabatian man kita sa Hope Radio sa Hinubaan Negros Occidental kada alas 7 sang Biyernes ang gabi kag alas 7 sa Sabado sang aga. Kabay pang ang Dios magapakamayo sining aton programa. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sining ation Ginoo, salamat gid nga ikaw upod namon sa pagtuon sa sining eleksyon. Ipadala imo blaan nga espiritu nga maghatag sa amon paghangop. Hindi lamang kami nga tatlo diri nga magadiscuss bisan pa ang amon manugpalamati kag ang amon mga tumalanaw. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa sini nga programa. Kag sa sini namon nga diskusyon sa sinigid nga tion sa ngalan ni Ginoong Hesus ngamon manunubos. Amen. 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 Yes, Sir Ilis, haton sa tsara nga teksto. Kaya ang ato niya teksto nga sentro sa ato niya pagtuon sa subong nga semana makita sa Hebreo 8:6 nagasiling apang karon nakaagom si Kristo sing isa kapag alagdan nga labing maayo pa sang sadaan subong nga ang katipan nga siya amo ang manugpatunga maayo pa sanglit ini ginhimo sa maayo pa nga mga saad. Amen. Thank you, Gid Sir Ilis. Sir Nap, kag Sir Ilis, ang atong leksyon, Jesus, the mediator of the new covenant. Sa inilunggo sa Hiligaynon, si Jesus, ang aton managpatunga sa bag-o nga katipan. Ang pamangkot, ano ini ang katipan, mga kauturan? What is this covenant that our lesson is trying to emphasize? Kag ano ang diferensya between the old and the new? Kag ang ila kaanggid-anggid ang similarities between the two, the old and the new. Dawa mo ni ang sentro sang aton nga pagtuon sa sini nga simana. Mga kauturan kabalo kita sang background sining libro sang Hebrehanon nga isa ini kawali ni Pablo. Daw isa ini kapagpadasig ni Pablo sa mga Hudiyo nga subong nahimo ng Kristohanon. Gani kalabanan sila, damo sila ang nagaamatamat na kaluya. Gani si Pablo nagpalapit, come to the rescue nga dasigon sila, ipabalikon sila liwat sa pag-alagad. Gani si Pablo, isa sa mga mensahe ni Pablo, ang pagkasaserdote ni Jesus, ang pagkapari ni Jesus. Kag sa sininga simana lection 8, atuntunan ang pagkapari, ang pagkamananabang, ang pagpatunga ni Jesus. Kaya ang obras ang trabaho sang pare, amo ang pagpatunga between man and people. And God. Ti si Jesus amo ang nagapatunga sina mga kauturan. So, amo ni ang aton nga leksyon sa sini nga simana. Sir Ilis, ang aton leksyon sa Sunday. Ang title niya is The Need of a New Covenant. Ano ni Sir ang new kag ang diferensya sang old? Do you have something to share to us? Mayong hapon liwat no. Salamat pastor sa sining pamangkot. Ako nagalang-alang sang primero sa pag-imbita niyo pastor kay daw mabulubudlay niya ang aton niya pagtuon sa subong pero sa bulis ang ginawa aton ning ating hoan. So ang imo pamangkot pastor is ano ang Diferensya. kinalain diferensya sang Sa old kag new. Nga gitawag siya new, nga gitawag ang isa old. Okay, diri pastor ano sa aton sa tudlo sa aton diri nga leksyon nga gimit lang diri nga may sa old covenant may mga problema dito. Yeah. There was a fault. Aton na ina to kibon siguro sa mga yes. So kinahanglan nga may bag-o nga naghimo ang Ginoo sang bag-ong katipan. Kung ano kinalain diri
ang may mga similarity pastor eh. Sa may isa ako ka libro nga nabasahan Yeah. nga may section ang ini nga kabinet pastor, may prologue, may mga promises, may Mga epilog. epilogue, may mga stipulations. Oh. So dito sa ako niya nabasahan pastor nga ang isa sa kinalain dito is ang stipulation. Okay. Ang mga procedures kag mga Yes. stipulation. Mga specifics. Specifics. Dito banda nagka kag sa bag-o nga katipan. Yeah, that's correct, sir. No? Tanan kita mga kauturan, siguro labi na kita mga lalaki, we are well-versed kita sa motor, sir. Kaya daw halos sa aton may mga motor. May mga salakyanan, sir, na. Okay. The same model, gina-enhance lang. Kag ipalabas nga brand new. Okay, new type of Honda so and so na, pero actually in reality almost the same na. May gamay lang nga ginadugang-dugang to make it new. So daw amo man ni siya, the similarity is just the same. Pero sa imong ginambal, ang specifics lang. May mga butang lang nga gagmay nga ginabag-o. But in reality, that is the same covenant. When we say covenant, agreement. Kagining agreement had been there during the time of Abraham. Sa panahon ni Abraham. Panahon ni Abraham. Pag-abot ni Moses, gin-remind lang ni Moses ang saad sa Ginoo regarding sa iyang saad, ang covenant between God and the Israelite. Yes, sir, Nap. Anong imo matugda dire sa aton nga Sunday election? So sa ang differential nito or ang new covenant kang old, because ang old wala nila na tuman kung ano ang gihatag sa ila. So ang Ginoo iyang gi-renew for the same lang gihapon siya, pero ang process is different because is Jesus na ang gibuhat nga sacrifice. Hindi na nga ang maghatag pa sila sang mga bulls nga para i-sacrifice, then the priest will be the one to mediate sa Ginoo, but it is already God na nag-sacrifice siya nga self. Muna siya ang naka-iba sa process sa bago nga katipan. Kanami, sir, yes, sir, Elias, before niyo. Kanami, sir, sa imo nga ang word nga gamot, ang process, ang pamagi. The same old galing ang pamagi ginbago. Kay sir sa Elias kay na ang specifics, ang mga detalye nga gagmay ginbago. Ano ni sir ang ginbago nga mga process or specifics diri? Ang aton nga leksyon diri pastor nagasugid sa aton nga ang una diri is ang priest mismo. Yes. Ang sa old covenant ang seremonyas kag ang priesthood is ginadumalahan sa mga taga Levites. Ang tribos ang Levites amo lang gitugyanan gina-appoint nga sila mangin pari mga saserdote. Pero diri sa new covenant naglain ang priesthood, lain ang pari. Si Ginoong Hesus na mismo. Si Ginoong Hesus na mismo. So amo nang isa sa dako nga diferensya. Oo. So dason dito ang mga stipulation pastor amo to nahambal ni Sir Nap nga ang ila tong mga sakripisyo, mga sakripisyo nga halin sa mga sapat. Pero sa subong niya, si Ginoong Hesus mismo ang iya mismo nga dugo ang iya sacrifice. Amen. Kanami mga kauturan, and that's it. You see, mga kauturan, inyo na natalupangdan, inyo na na-picture out ang aton nga leksyon between the old and the new. Ang old mga kauturan, ang mga pari nga dutanon. Amo ang nagahimo sa mga saserdotanhon nga mga ministry. Kaginang ilang nga mga ginahalad, in reality hindi ginasernap kag Sir Elias makakuha sang sala. Ga-point gyapon na dito sa kay Jesus nga ultimately ang iyang dugo sa cross amo ang makahugas sang mga kasalanan sa karon kag bisan pa sa mga negliligan. Ang mga sapat ng dugo to sa mga karnero, mga baka gapot nagatudlo. kuan lang to, simbolikal lang to.
nagatudlo lang to sa real nga blood ni Jesus. So that's the difference. So sa bago, amo na naging na realidad. Amo na ning realidad. The real thing na siya. Kagdi si Jesus ato na balance ang ligan nga si Mana nga ang iyang priestly ministry ginkuaya sa order ni Melchizedek. Kay hindi man ka magpare, magsaserdote kung hindi ka anak ni Aaron, kag hindi ka halin sa tribo ni Levi. Ti si Jesus halin sa tribo ni Juda. Pero ang iyang pagkasaserdote niya pagkapare, ginkuha iya sa order ni Melchizedek. Nga hari si Melchizedek at the same time siya man pare. O kung saserdote. Ti si Jesus subong aton hari nga naglingkod karon sa trono dito sa langit. Kag siya man dito sa langit, sa templo sa langit. Siya man ang aton saserdote. Okay, sa aton nga Monday nga leksyon. Ano ni Sir Ilis ang ginhambal ni Jeremias kag ni Pablo sa Hebreo 1:8 nga new bag-o kon ibaguhon, new and renew kind of covenant. Yeah. Diri sa pastor nga entrada sang lesson naton diri ko matama niya na appreciate ang aton nga lesson subong no kay amo to sa hambal ko gina nga sang primero nga may lapses, may sayop dito sa una kabinan sa una katipan hindi kay faulty in the sense nga may mga clerical error o may mga problema dito sa conditions kundi ang problema dito ay sa mga katauhan. So diri man pastor ginhambal mo man kagina nga ang old covenant mga ano lang to mga simbolo lang to. Hindi gito sila makakuha sang They are not the real thing. Oo, hindi gito sila makakuha sang sala. Nga amo na ang tintuyo ni Ginoo. So diri sa sang Ginoo. So diri sa new and renewed, diri natin makita niya naghimo liwat. Gin-revise ang covenant. That's why it becomes new. So may mga, na-mention ta naman earlier, ang mga similarities kag differences. Pero diri ang mga tinutuyo sa Ginoo, amo man sa gihapon gagang promesa, pero may ara pa gid siyang mga better promises diri. So diri sa New Covenant pastor, diri ang bagong covenant ginhambal dira ni Prophet Jeremias nga sa dati dito pa ginsulat sa tapi-tapi sa bato. Pero sa subong na sa New Covenant diri na sa tagipuso. Yes sir, Sir Nap. Nga tagipusoon Sir Nap. Ano ang iya sina nga meaning? Okay. So nakahambal din sa aton Jeremiah 31:33 nangambal siya, "This is the covenant I will make with the people of Israel after that time, declares the Lord. I will put my law in their minds and write into their hearts. I will be their God and they will be my people." Meaning aton ikinabuhi kaysa una didto man to nga kung ano ang gihatag nga gipresent sa imo tumanon nimo pero wala gi kinabuhi kay siguro nahadlok sila kung makasala sila basi patyon sila. Yes. Pero sa karon nga ano niya dapat ikinabuhi iputan nato sa aton nga tagipusoon kag aton nga ibuhaton kung ano ang gihambal sa ato nga bago nga katipan. Yes, and that's correct. And that's correct, Sir Nap. Iba, Sir Iles, kay Sir Nap, ang maghigugma. Kay kita nga mga Ilonggo, mayara kita nga kung sa Cebuano pabalak, pinalaybay. Pito ka bukid akon ginlakbay. Liyon kag tigri akon kaway. Hindi ko balihon ang akon kabudlay. Basta makita ko lang larawan mo inday. Sino nagsugo siya nga tabukon niya ang pito ka bukid? Sino nagsugo siya nga awayon niya ang liyon kag tigri? Gugma pastor. Tiyan mo ni siya ang ambal ni Jeremias. Kagin sobre ni Pablo. Nga magabot ang tiyon, nga isulat ko ang akon mga kasuguan, ang akon katipan sa tapi-tapi sang inyo kasing-kasing. When we speak of heart, it is love. Wala kita ng asawa kay ginpurasa kita. Yes. Nangasawa kita sa aton asawa, it is because we love them. Na, di bisan ano kabudlay, mahapos, it is because of love. Ti amo man ni siya, new and renewed because sa una sir,
nagatuman na sila. Kay si Moses, nagambal nga patyon ka mo kung hindi ka mo magtuman. But in the time of Christ, we obey it is because we love Christ. Yes, sir. Amo ning akong diri pastor, gina-review ko pagiliwat ang ating mga lesson pastor no. Diri sa may katapusan nga paragraph diri sa ating lesson. Si Ginoong Hesus gihapon ang pinakasentro sang renewal pastor, sang enhancement sang katipan. Oh. Ambal diri I nga. like your word enhancement. Yes, Oo. go ahead. Kaya amo ni sa pastor sa system development, may version 1, may version 2. Makita nimo ang mga Enhance na. sige Nag-improve. improve, makita nimo ang mga problema. Pero dire, hindi nga ang kubinan nga gin-offer sang Ginoo may problema, kundi ang pagtuman sa mga tao, ang ilang nga pagka maminato doon, ang ilang faithfulness sa promesa sang Ginoo kag sa condition na gina-set sang Ginoo. Wala nila gituman ang condition. So there are course. Dire ginambal nga dire sa bag-o nga version ni sang kabinan pastor, si Ginoong Hesus mismo ang garantiya. Amo ning entrada pastor mas nami pagid ni dire sa Tuesday no. Amo ning garantiya pastor. Kay tungod nga ang mga katawhan Israelinon hindi nila natuman pastor. Si Ginoong Hesus nagkari. Kag siya mismo ang nagtuman, Yes. nagfulfill sang ilang nga obligasyon sa covenant. Amen. Kanami. Amo na katahom diri ang renewed pastor sang una nagamba sa Ginoo nga amo ning inyong obligasyon sa katipan. Wala na sila nagpamati. Gasalik sila pastor nga matuman nilang ilang obligasyon. Okay na Ginoo, kami na lang bahala sila. Pero amo tong sa mga nagligat mga leksyon pastor nga ang old covenant to hambal ko nga wala pa natapos ang honeymoon Na-break na. na-broken na So amo tong natabo. So nagsalig sila kaayo sa ila ko galingon yung matuman nila ilang. Pero diri si Ginoong Hesus na mismo nagkari kag siya mismo ang nagtuman sa obligasyon supposed to be. Yes. Kay hindi man natin masarangan pastor. Yeah. Mga kator ka namin isang punto. Sakyan po imo punto, Sir Elias. Ikaw system developer diri sa CPAC. Sa aton pa ara sa imong mga gadgets, mga computer. Okay. Ang ako nakuha dira sa imong mga punto nga gina-enhance ang bag-ong nga mga gadgets subong user friendly na. Nga mapos na lang nimo sa unod ra ka budlizer na gamiton karon niya bisan bata nga gamay makabalo. It is because user friendly. Amo man ni ang nitabo. Ang covenant nahimo ng user-friendly. It is because gin-enhance, ginpahapos ni Jesus. Kag si Jesus, amo ang nag-ako sang tanan. Yes, sir. Now. Sa ako, no, ang gihambal di kay, the word new does not refer to a new commitment that replaced a previous one, but rather to an additional and greater level of commitment. Yes. Because sa una niya, paghambal niya, okay, amo ni atong nga buhaton, amo na atong law. Ulang, tuman lang sila, pero niya, dapat may commitment ka, so ano ang gihatag nga, Amen. nga law sa aton. Kay kanat dira, or ang sa una, low level, amo hambal ni Sir Elias nga enhancement, so meaning mag-level up aton mag-level commitment sa up. Ginoo. Kana. Hindi lang nga just nag-follow ka lang, but you have to level up your commitment dito sa gihatag nga tipan sa Ginoo. Sa Ginoo. Kanami, again, another word nga ako nadakpan mautran. Level up. Nag-improve ang imo nga commitment, ang imo nga pagpati, pagsunod sa covenant. Sa Tuesday, the new covenant has a better mediator. Sir Elias, daw imo to namin sunan. Nga nasugdan na, why better? Nga maayo ang nagapatunga dira. Okay, bago ko na pastor, may sugpon lang ko kadali Yeah, sa go ahead. level up ni Sir Nab no. Kay diri sa lesson no na nasiptatan ko diri pastor liwat nga ang hambal diri nga God did not change his law or lower his standards. Yes. Ang kasuguan ang napulok ang kasuguan pastor, upod na sa sa katipan. So wala niya gin bailan kay tungod wala na tuman sang mga katawan. Wala niya to gin low. Sige, iban-iban nan tani o i-lower tani. Wala. Kundi siya mismo ang so level up, maintain. Kiniya ba ka na ginapataas, pero sa iya na nga bulig, sa iya na nga paninguha, not necessarily sa tao. Yes, ari sa Tuesday. Diri pastor ang mediator niya manog patunga. May apat diri siya ka pastor? Ginhambal ang ating lesson. Yeah. May apat ka meaning or description sang mediator. Ang una is an arbiter between two or more parties.
a negotiator or broker, agent, a witness in a legal sense of the word. Witness lang siya, pastor, nga ang ikaapat is one who stands as a surety and thus guarantees the execution of an agreement. Kag diri sa atong lesson, pastor, naghambal nga ang pinakalapit nga description sa mediator is ang ini nga number 4. Number 4. Amo na, although nga hambal diri nga hindi pagid na siya kaayo, that is still na malipot or narrow nga translation, pastor, sa English, pero amo nang pinakalapit kita. So it means nga ang mediator ni manupatungan ni pastor may madalom nga kahulugan kag may madalom nga role sa sini nga katipan. Kag ini, pastor, amo ni ang isa sa maayo sa subong nga sa bagong nga katipan kay may ara kita nga may maayo nga mediator. Kag nga ang nangin maayo nga mediator si Ginoong Hesus. Paano nga nangin maayo nga mediator si Ginoong Hesus, pastor? Si Kristo Jesus. It's because siya mismo Diyos. Kag siya man nagpakatawo sa sina nga punto, pastor, naintindihan niya. He can really represent God. Yes. And at the same time, he can represent man. He understands. So at both ends of the deal, at both ends of the covenant, sa katipan, he knows where God is coming from. He knows where man is coming from. So he can intervene. Amen. Very nice. Kanami kauturan. And that's correct. Kag isa pagid, sir, ang iyang garantiya sa iyang pagka-Diyos. Kag sa iyang pagkatao. It's that assured guarantee. Ang mga pari, ito yan, sila dito ka-guarantee sa mga yan. Wala to sila sa namang niya. Kag gani ba sila makasasala pa sobra sa mga katauhan. So, ang ilang pagka-priestly ministry is not a guarantee. Is not a surety of forgiveness kay mga makasasala. But with Jesus, amo nang nasiling nga, better siya, nami siya, mapatunga kay naintindihan niya ang both sides. kanami sa imong punto. Garantiya, gid. Yes, sir, na. Paano yung madugang? Sa akong madugang dira, no, tungod kay si Jesus, mayo nga mediator because he himself guarantee. Oh, because he himself died on the cross for our sins and he sacrificed himself. Not like before nga, katong mga sacrifices ng mga bull or mga lamb, amon to ang ano. Pero karon niya, siya, sumuna nga, namin sa nga mediator kay siya mismo gidya, nag-sacrifice ang iya nga kagalingon. And Jesus is the guarantor who took upon himself all the legal obligations of the covenant that he had been broken. Okay? So si Jesus kidya kanami isa namang mediator kay nga siya mismo ang nagihambal nga matuman gini ang mga promises. Tungod kay siya nag-guarantee nga Ako, matuman pa rin. Kaya siya mismo matuman mo. Kasi siya ang ginakabalo sa kung ano kay Siya kabalo ang nagtuman mo. Ang mga pare, agawin ko rin. Ang mga pare sa una niya, pagpatapos nila obraya, bala ka mo daw. Bala ka mo daw. Mainyo na maimo, kung hindi, bala ka mo daw. But with Jesus, wala siya naghalin. Aragi siya nagpabilin until ma-reconcile, matapos ginang aton nga ginahangyo kag ginapangabay sa iya. Yes, sir. May mga punto, pastor, nga daw hindi ko gid ma-explicar, no, nga ang ano ang role bala ni Ginoong Hesus sa diri sa signing the covenant. Kay he is the guarantor not only sa surety sa side sang tawo, he is also the guarantor sa side sang Ginoo that God has and will fulfill his promises. Si Ginoong Hesus mismo ang pinaka inang garantiya nga sa side sang Ginoo. I have fulfilled my promise in the body of Christ. Sa pagkatawo ni Ginoong Hesus. Dili man sa tao. Ay, we can, as a man, mahambal ang tao nga, sige yung Jesus manong, just amay. Ang tao has fulfilled also his obligation. Ako ang garantiya sina. Nga gintuman ko na ang obligasyon sa tao. Yes. So he can present sa Ginoo. And that's correct, sir. Ang aton kabataan, garantiya naton. Kung may mga kuwanti, kadto ito to. Sukta dito o kung ihatag dito. Na, ang presente ang presence ang aton anak is enough nga mag-guarantee sang transaction. Na, amo na si Jesus, anak siya. Kagintagaan siya authority. That's why he is a sure guarantee. Ang aton Wednesday, better promises. Sir Nap, nga maayo ni nga saad. Anong ari diri? Sining aton Wednesday ng election? Okay, sa better promises.
Humbly, we may be tempted to think that the new covenant has better promises in the sense that it has greater reward than the old covenant. Yeah. This is the heavenly homeland Amen. nga covenant or eternal life. Amo na sa isa sa mga promise nga sa bag-o nga covenant. So kanami sa kay heavenly na siya, hindi lang para sa Israelites nga dito sa may nakatulong kadto sa may land of promise, but heavenly homeland and eternal life. Yes. Amo na siya ang gihambal diri sa aton nga and that's lesson. correct. Kaysa una, sir, kay Les Gernab, ang una-una iyang concept sa mga tao sa ilang covenant with God. Ang pag-abot lang sa Mesiyas. Nga kay kagi sila damo, sila nagyan nga mga captivity, ginalupig sila sa ibang nga nasyon. So, maang ila ginakaptan ang saad sang Ginoo nga tagaan sila sang mananabang, tagaan sila sang king nga magakuha sa ila sa sinang kaulipnan. And that is what they are expecting. Though kalimited lang dira. But sa bagong katipan with Jesus, it is not only a kingdom, but a new kingdom, the heavenly kingdom, the new earth and the new heaven. Yes, Sir Elias. Yeah, we might say nga mas maayo ang promesa subong kay it's a heavenly and eternal life homeland. But in the sense, it's the same promise, no? Kung ikumpara ta sa old nga covenant, nga ginpromisama sila sang the land of milk and honey. So may promised land man sila. So in comparison, amo to ang ilang nga heavenly bali na sa aton subong, heavenly and eternal life. More than that, diri ginhambal sa aton lesson is that kahambal diri sang lesson is the condition of eternal life is now ara gina siya nga promesa, no? Pero ang diri pag niya ginsugpo niya is God satisfies the absolute demands of the new covenant for us because He gave His own Son to come and live a perfect life so that the promises of the covenant might be fulfilled in Him and then offered to us by faith in Jesus. Jesus' obedience guarantees the covenant promises. Now, diri pastor na sa ako na pagkaintindi diri sang has a better promises is that is because ang aton nga aton nga obligasyon sa katipan is assured. So that's why garantisado man ang maging promesa nga mga blessings ang Ginoo sa kay Ginoong Hesus. Kay sigurado ta nga ang promesa na is not only nga based sa aton nga performance, pastor. Kay we humans, our performance we know we cannot really fulfill the obligation of the law. Yeah. The obedience, because part sang condition, pastor, sa katipan, the obedience of the law. And we know for sure nga hindi na naton matuman. So diri it has a better promises is because ginpasigurado nga matuman matabo ang mga promesa kay nga sige ni Jesus mismo ang nagsaad. Yes, mga kautunan, kanami sa atong leksyon, kadamo pagitan sa amon idugang apang way nakita panahon, mga kauturan. Ang aton nga Thursday, ang aton Webes, mga kauturan, the new covenant has solved the problem of the heart. Nga aman, ang bag-o nga katipan nagsulbar sa problema sa tagipusoon. Kay ginsulat na dira sa tagipusoon, ina nga mga palatukuran, ina nga mga saad sang Ginoo, kag dapat naton buhaton, dapat naton tumanon, pinagi sa aton nga gugma. Kay wala sing malisod kung gugma ang magsugo. Way nagid kita panahon, akon mga bayon, ini ang akon mga guest subong sa pagatag sang ilang last word. Sir, na paanong imo mahatag nga last word sa aton nga leksyon? No, akong di pala tanong diri sa may aton nga lection nga ang nakasolve ang new covenant because sa una mga sirugahi ni sila, no, ang mga the problem was that their sin was engraved with a pen of iron with a point of diamond and they are stubborn heart. So gihambal din sa may Ezekiel 36, 26, I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Kag sa 27, I will put my spirit in you and move you to follow my decrees and be careful to keep my laws. So amo nang nakaano sa aton nagtagipson gi-engrave na sa aton, hindi dito sa may lapidal, no, kundi sa atong tagibison ang aton nga
o ang bago nga katipan ni Jesus Christ. Yes. Sir Elias, imong last word. Ah, Pero pa damo pag hindi mo iyata isya. Oh. Ilaway na pa na. may mga gusto ko nga masay-say Pastor, pero hindi ko na ma-explain maayo no. Nga diri sa paano ginsolve sa New Covenant ang problema sa ating tagipusoon. Dito Pastor, ang sayop dito is that it's the problem of the heart. Ang dito Pastor mo, it's not the problem of the statement, the stipulations in the covenant, but it's the problem with the people who have a stubborn heart. Nga wala nila gintuman ang obligasyon nila. So here, diri sa New Covenant Pastor, ang ina nga stubborn heart, gin-address ang Ginoo. Kaya mo na ang faulty dito sa covenant, sa old covenant. So amo na gin-address niya diri. And this time, it is by the life, ang pagkarinig ni Jesus. It's the mediator. Ang magsulba sini. When we now, who are now in the New Covenant, will see nga si Ginoong Jesus ang nag-fulfill, ang naghimo sa aton nga obligasyon. What we can say, Pastor? Kundi ang gugma. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I love you. So you see, we can love Him because He first loved us. When we understand what He did all the way from eternity just to be brought Him back. Kaya ang covenant, Pastor, is that gusto niya nga, ano kita mo, it's an act of salvation and it's an act of grace. Yes. Nga, mangin kaupod kita liwat sa iya. So all the way nga, tungkol sa salang nagpaiwalay kita sa iya, iya tanan niya ginhimo, paningkamutan niya. Pati ang ato niya obligasyon tani, siya pag ang nagkarikag naghimo, agud niya mapasig-ulit lang kita sa iya. And so now, what can you say? When you understand and you see all these things that God has done, what can you say? Ginoo, buligi ako nga palanggaon ta ikaw. Yeah. And so, I think, when we see God's love, dira kita, Pastor, makarespond sa insakto sa iyang gugma. Kag masolbar ang ato niya problema sa ating mga tagipusoon. Hindi kita nga gasunod kay nga napilitan, nga gisugo ni nanay, kaya mo na ginaano ni tatay. No. We understand God's love and we respond in love. And that is the difference between the old and the new. Sa old yan, napilitan lang to sila yan. Yeah. Wala Just nila to follow. naintindihan Why ang nila naintindihan? gugma sa Ginoo. But in the new covenant, the sacrifices of Jesus is enough for us to love Him and to follow Him. And God will be happy. Nalipay Ginoo nga kung aton sundon siya because ini nga mga saad, ini nga mga covenant is for our good, not for the good of God. Oh. Yeah, God is God already. Without people, God is still God. But people without God is nothing. So, ini nga covenant, mga kauturan, para gid sa aton kayuhan. Akon pangabayon si Sir Nap sa pagduko sa atong mga ulo sa pagpasalamat. Okay, mag-aampo kita. Mahanamon nga sa sa langit. Karon nga Ginoo nga panahon kami nagpasalamat nga sa diin kami naga-discuss sa imong pulong nga sa diin kini maathagan man ang gapamati sa aning mga imong pulong. Ginoong Hesus, salamat sa tanan o kini among pasalamat sa tanan nga ikaw naghatag sa among knowledge sa pag-explain this. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.